Ginaprubahan sa International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1 ang hingyo sang kampo ni anay Presidente Rodrigo Duterte nga indi ini magtambong sa iya detention hearing nga natalana sa Pebrero 27, 2026. Sa apat ka pahina nga ruling nga napetsahan Pebrero 25, ginaprubahan sang ICC Pre-Trial Chamber 1 ang written request ni Duterte nga napetsahan Pebrero 23 kung sa diin nagpangabay ini nga hindi magtambong sa annual hearing ang sa iya detention. Una na nga gin-grant sa ICC Pre-Trial Chamber 1 ang request ni nga hindi mag-attend sa confirmation of charges hearings kangod sa drug war. Suno kay Duterte sa amontik nga tion wala niya ginakilala ang jurisdiction sa International Criminal Court sa iya. Suno padre, tigulang kapoy kag maluya na ini kag nangabay sa korte nga respetuhon na desisyon nga magpabilin sa iya nga detention cell. Ginsuguran sang ICC Pre-Trial Chamber ang confirmation of charges hearings bato kay Duterte sang Lunes sa din 3 counts of crimes against humanity ang murder kag attempted murder ang file sang prosecution angon sa iya implementasyon sang madugoon nga drug war. Ginpangalanan man sang prosecutors ang pila ka mga co-perpetrators kag ang ilan ang papel sa kampanya ni Duterte batok sa illegal drugs sa tiyon sa iya termino bilang alkalde pa lamang ini sang Davao City kag sang nakapungko na ini nga presidente. Naibalawan nga subong adlaw Pebrero 26 amo ikatlong adlaw sang confirmation of charges hearing sa anay presidente sa International Criminal Court bangod sa mga kaso sini nga crimes against humanity. Si Duterte ang detained sa ICC Detention Center sa The Hague sa the Netherlands. Humalin sang naaresto ni sang Marso 2025. Sang Nobyembre sang amuman nga tuig, ginabasura sang International Criminal Court ang appeal sang kampo ni Duterte sa pag-reject sa iya request para sa iya nga interim release.